Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya vetiver eau de toilette for men. Iyan ni siya ni Girlane. Na, no? For men ni siya, pang lalaki. Pero kung gusto mo ang hamot, kung luyag mo, sukso ka. Bahala ka pag gusto ka. Kag, o di toilet ni siya, bot ang balon makusog, spray mo siya sa imo, malayo ang malabotan. Na, te, ano ni siya kung simutan? Gintawag ni siya nga vetiver, kay amo na ang nota nga masimutan mo gid. Di ano ang vetiver? Bali, isa na siya klase nga hilamon nga native sa India. Pero pwede siya magtubo basta tropical o kung subtropical ang lugar. Pareho sa Pinas. Na, kag miara man vetiver sa Pinas, tawag siya mora o kun kuskus. May lain-lain klase nga vetiver, may vetiver nga tinlo, simutan, may vetiver nga duusok. Pero ini siya nga vetiver, do kahoy nga duta nga mahamot. Amo ni siya klase nga vetiver ang masimutan. Te, ano ang mga nota sini nga timpla? For the top, we have bergamot, tobacco, lemon, nutmeg, neroli, coriander, kag mandarin orange. No, ang mga citrus kag spices kag tobacco ang gahatag sing sabor sa ini nga vetiver nga timpla. No, for the mid, we have vetiver, pepper, carnation, sage, orris wood, kag sandalwood, no? May mga bulak siya nga hamot kag definitely may ara siya vetiver. No, for the base, vetiver liwat, oak moss, leather, myrrh, civet, tongkabin, kag amber. Baw ka komplikado sing timpla. Pero overall, kung simutan mo ni siya, do nagligid-ligid ka sa hilamon, mga tupad mo, mga nami nga mga tanom nga mahamot sa manami nga adlaw. Amo na siya kung simutan. No, ang angay nga temperatura nga para siya is between 60 degrees Fahrenheit to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 degrees Celsius to 27 degrees Celsius. Katamtaman lang nga panahon. Na. Te, kung namian ka mo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may ban pa ka mo nga mapahamo nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!